Matapos ang pagproseso sang piyansa sang pamilya, natigayon nga makagwang isa sa 3 ka mga sospek nga nag-hold up sa isa ka cargo express sa barangay Rumbang Pototan, Iloilo. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Police Major Seriaco Esquelarga, hepe sang Pototan Municipal Police Station, ginpahayag sini nga nakapiyansa sang 90,000 ang sospek nga si Raymond Peña alias Lancer, 33 anyos kag residente sang Carmelo Banate. Suno kay Esquelarga, gintudlo mismo sa mga biktima kag mga witness si Peña isa sa mga nag-hold up sa duwa ka empleyado sang Cargo Express nga may dala nga 1.7 million. Posible man nga nakakas ang face mask ang suspect, rason nga madasig ini nga na-identify sang mga nakakita sa iya. Mahibaloan nga may mga kaso man nga robbery with frustrated homicide kag imbolbado man ini sa pila ka serye sang pagpang-hold up sa probinsya sang Iloilo. Ini si Kabanderang Paul Animas na kabandera sang matutuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.